Hey, what's up mga paps? Welcome to the Ilonggo Dad channel. Ari ako subong sa sulod sang Ford Ranger Wild Truck. Yes, ginpahulam ako ni Ford to test this very popular mid-size pickup truck. Actually, na long drive ko na ni last year sa Guimaras Island. That was my first time to drive the truck. But this time, ginpahulam gid ako ni Ford for 3 days. Kag amo ni siya ang review ko. Gusto ko maghatag sang honest review ko. Pero para mag-level kita, mahatag ako gamay nga background sang lawas ko. I'm just an average Ilonggo dad with average knowledge about cars and vehicles. Hindi ako car guy. But lately, gamat-amat na dako ang interest ko sa mga salakyan because I'm planning to buy one soon para i-replace sa auto ko nga Ford Fiesta. So, with that said, this is my review of Ford Ranger 4x2 Wild Truck. Una sa tanan, ang first impression dugid sang Wild Truck is ang kabrusko sang overall look niya. Wala question, masculine gid ang dating niya. But that's Ford for you. Na perfect na nila ang muscular and beefy design sang ilang nga mga bigger models. Para sa akon, kung magbakal ka na gid man lang sang dako nga salakyan, didto ka na sa tsuraya pa lang, bakod na. Just by looking at it, makahambal ka gid niya it can get the job done. From the grills to the headlamps to the fog lamps hasta sa rear lights siya, the whole look really works. Makahambal ka gid nga gwapo nga salakyan. It has that classic manly look. This time wala ko gid matistingan abi nga magkarga sang bugat sa likod niya. Siguro ma-recall ko lang is sang nagkarga kami sang kinaing nga paho last year. So with that, I can say nga workhorse gid siya kag masaligan sa kargahanay. Dako iya bed capacity. Kag kung payload lang istoryahan, makasarang siya sang more than 1 ton nga kargahanay. Probably one of the highest if not the highest payload limit sa tanan nga mga pickup subong. Kung sa makina naman niya, ang 4x2 Wild Truck has a 2-liter single turbo diesel engine. Kung pinsaron, gamay iya engine compared sa iban nga mga pickups. Pero make no mistake, its engine is more powerful than most pickups. May 180 horsepower ini kag 420 nga torque. When it comes to fuel economy, nabilong siya sa tunga-tunga. However, kung i-factor mo na ang 10-speed automatic transmission niya, in the long run, base mas makini siya. However, I don't have a way to test that and really say for sure. So, let's just leave it at that. Now, para naman sa interior niya, if you are easily impressed sa damo nga monitors, kag screens, kag damo nga tulumukan, then magustuhan mo gid ang Wild Truck nga ini. Ako ya, tech guy ako. So wala ako ya ka-intimidate sa mga damo nga buttons kag screens. Inside the Wild Truck, tiyagan mo do piloto ka. May aral siya duwa ka screen. Napatungan niya ang speedometer. Dili mo makita ang mga information about your truck's performance. Sa tunga sang dashboard mo, may ara touch screen. Pwede mo din makontrol ang entertainment system kag aircon mo. Dili mo man makita ang feed halin sa backing camera mo. Kalabanan niya mga buttons ara siya sa steering wheel. Dili mo makontrol almost tanan, but you will mostly use this to check your truck's performance details. Ang interior dayon is leather everything. Leather seats with Wild Truck accent, leather dash. Sa likod niya may center armrest, 12-volt socket kag plug. Pwede ka charge ang laptop mo kag kung mga ano-ano pa nga gadget. When it comes to tech kag features, nothing beats Ranger pickups. Personally, dili gid ko ya na impress. Namian gid ko ya daan sang high-tech.
And Ford is heads above gid sa mga contemporaries when it comes to technology, safety, and security features. Ang Ford Wildtrak, may ara siya ABS, speed limiter, cruise control, may tech man para sa stability kag traction. Bastante siya sa airbags, may alarm pa siya, kag damo lang Sa safety and security pa lang na Sa convenience may ara ever useful backing camera nga mapuslan mo gid. Parking assist sensors, bastante man, navigation, bisan ang tailgate may tech nga gapamag-an kung sirhan mo. Ang entertainment system kag ang connectivity is top notch. Ang side mirrors power folding man. Keyless entry na ni siya kag push button engine start and stop. Electronic ang steering which nagapahumok pagid sa driving mo. Helpful gini especially kay Mrs. Kung sa technological features lang ang istoryahan, madugayan ta kay damo gid wow features ini. Now we go to the overall driving experience. Mahumok drivon ang Wildtrak. Bisan si Mrs. nakibot sang kahumukon niya when it comes to handling. Well, because naniguro sang tech Sa puwersa wala question. It has a powerful and smart 2-liter turbo engine. Actually, ang isa sa pinaka-unique gid nga karakteristik ni Wildtrak is ang 10-speed automatic transmission niya. Kung isipon do ka overkill, 10-speed gid pero ginamo sina para mas magmaayo kag smooth ang shifting niya. Okay, at first mamaguhan ka sang shifting pero as you go, nagamaayo ang feel and feedback mo sa driving mo nga halos hindi mo na mabatyagan nga naga-shift siya. In short, driving and riding comfort sa Wildtrak is top-notch. All in all, ang Ford Wildtrak, mapa 4x2 man or 4x4, is in short, a high-tech, macho, mid-size pickup truck. Versatile siya, pwede pagwapo, pwede man pang rubo-rubo. Mag-andalon kag komportable. Ang downside lang siguro is ang sobra kadamo sang features sa technology nga gin-integrate sa iya. From entertainment to engine and transmission, high-tech kidya katama. It sounds like nga daw hindi downside, no? Well, for me daw hindi kidya downside kaya mo gina ang gusto ko. Pero kung old school ka, kag more on mechanical ang gusto mong approach, base mauihan ka sang tech sang Wildtrak. But if you are embracing new tech, ang Wildtrak or Ford pickups in general is perfect for you. Okay, that's it mga paps. Amo ng personal review ko sang Ford Ranger Wildtrak 4x2. I hope makabulig ini sa imo, decide kung ang pickup na ini para din man sa imo. So, until next time, Elong ko Dad, out.